sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Afternoon edition. Action reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action reports. Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Alas 5:02 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Basilawat mayong hapon na naman. Magulog umon nga hapon sa inyo taran Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa isa naman edisyon sa industry nga palatunturan. Action Reports Afternoon Edition. Kaya kita sa Pizza 30, medyo malawig-lawig ang pagpahaway kag pag-enjoy sa mga kaaksyonaton nga nagatrabaho. Nagatrabaho sa mga talatapan sang gobyerno. Malawig-lawig ang ila sa nga pagbakasyon, bangod halin sang Sabado. Kahapon Domingo, tub-tub, subong Lunes. Wala sang trabaho, magluwas na lamang sa mga empleyado. Kaga-opisyal nga mayara sang hiling nga gawon. Kag talapuson sila sinitag sa tagsa ka mga opisina. Pero ang kalabanan, subong arakid sila sinitag sa tagsa ka mga puloyan. Nagapahuway-huway, nagatipon-tipon sang puwarsa. Yaraman gani nga waya sang opisyohon kuning pagyagang-yang ang paglagaw sa mga matahom nga lugar. Ay ba nagasugod gani sa babang kampanya, pero importante dapat sundon talang ang gina-implementar sa gihapon nga minimum health protocols. Wala subong sang obra sa mga opisina sang gobyerno, bangod makabig nga regular holiday. Nagapulang nga daw hasang sang isda ang sa subong nga 30. Ginabangod nagasaulog kita, nagasaulog ang Pilipinas sang adlaw sang mga baganihan, ang ginatawag nga National Heroes Day. Sa mga pribado naman nga kumbuyahan, ang ila sa mga empleyado sige yang obra, basta siging obra automatic. Ang batunon nga sweldo doble. O kon 200%. Una sa balita, una sa aksyon. Ang araw na mga bayani ko sa mga Tagalog pa ginasaulog agod hatagan sa nga pagdayaw. Agpasidungog kapag dumdum. Ang kaisog sa mga Filipino sa mga Filipina. Nga nagtaya sa nga ila sa kabuhi. Lamang nga maluwas ang Pilipinas sa kanalatan. Kagamaangkon ang kahiluwayan. Ginasaulog gini sa katapusan nga Lunes ang Agosto kada tuig. Ini busilingon nga August 30 gid ha. Kung anong numero anong apit sa magatupa. Ang katapusan nga Lunes ang bulan sa Agosto. Amo ina ang National Heroes Day. Sa mga nagtupa ini mga kaaksyon sa Pizza 30. Kung mga baganihan ang hambalan bantog diri sa Pilipinas. Ang mga yara ho ang nawang nila aras kwarta. O kung Philippine money. Ara na si Jose Rizal, si Andres Bonifacio,
si Apolinario Mabini. Pero diri sa Pilipinas, wala baya kita sa ginakilala nga national hero. Bangod na una best mga ka-aksyon, ti wala man sa pasar o kung wala man sa ginaprobahan, nga laya kung kasuguan diri sa pungsod sang Pilipinas. Di bala sang una sang ara kita sa elementarya, mayara sang ginatawag nga national symbols of the Philippines. Mayara nga prutas, mayara nga magsiling kita prutas, ano gani ang national fruit naton? Kundi mango. Ang national animal naman kundi karabaw. Ang national leaf naman kundi anahaw. Ang national tree kundi nara. Pero sang una mga ka-aksyon, di ba, sa elementary ka mo, maangkuton ka mo sa inyo sa nga maestra ka maestro. Sino ang national hero? Sino sabat nyo? Di ba si Jose Rizal? Dumduman nyo na. Pero wala iya sa ginakilala ang national hero diri sa pungsod sang Pilipinas. May ara lamang mga ka-aksyon kasuguan ng kunlayi nga ginaangot sa National Heroes Day. Ara ang Acta Republica 94-92. Nga mo na nag-amendar sa Book 1, Chapter 7 sa Administrative Code. Pagi sa Acta Republica 94-92, ang celebration sa National Heroes Day dapat matupana sa every last Monday sa Agosto. Si Presidente Gloria Macapagal Arroyo to sa July 24, 2007, nagpirma bilang isa kakasugwan sa saring Acta Republica 94-92 nga butang lang ya sa katapusan nga Lunes ang kada Agosto bilang National Heroes Day. Waya sang kasuguan nga basihan nga nagakilala nga may tawo diri sa Pilipinas nga ginakabig bilang pungsod nun nga baganihan. Away, isubong nga panahon sang COVID-19 pandemic grabe ng politika nagabaga-baga na. Why giniya sa makadumdum nga maghalay kaduso sa amonia? Kaya kung basihan aton, do di ba niya makabulig sa aton tanan? Nagpasara sila guro kasuguan kung layida nga ang kada pamilya mayara sang batunon nga livelihood assistance kada bulan kag pagkaon kada bulan mayo pa. Asang sa maghala kita ka pasar sang layay akong badalman naton, di kanya makasulbar sa kagutom na ginabatsag na super subong sa mga Filipino. Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hirawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dari kita sa mga nagabaligosong ng mga Pangulong dinala, ano ba mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan? Dari sa Bacolod, simple na lang pamatian huwa. Kung ikaw Bacolod noon, daw wala na lang ni. Bagod na andad na ang palamatian naton nga mga Bacolod nun. Sa balita nga tiro patay. Ginpatay matapos tiruhon. Ginpatay sang riding in tandem gunman. Investigasyon. Singitan sa hustisya. Hasta sa pagtukod sa nga task force. Pero tanan nga kaso daw aso kag panganod nga nagkalatunaw. Manang balita, may panibag-o na naman nga shooting incident ho. Nga tumayog sa Bacolod ka hapon sang hapon o kon kagabi mga ka-aksyon. Ang pagtiro patay na naman. Hindi kay sibilyan ang biktima, kundi ang biktima katapo pa sang otoridad, tropa sang gobyerno, miyembro sang Philippine National Police. Ay balita sa bangho sa national nga may isa ka opisyal sang pulis gin-atake sa sang inang high blood tumaas sa blood pressure ya. Nagpadangat siya sa ospital. Way sa giliw matatap sang mga taga-hospital na ngakig sa kag na mahog nga maniro.
High blood gitod. Una sa balita, una sa aksyon. Oh, maog siya, panirohon lang karon. Naway ko yung tatap, dihaw! Manambal sa pulis, oh. Nakalabot naman ni kay PNP Chief Guillermo Eliazar. Taas ang kilay ni Eliazar, eh. Sila nga imbestigahan na, ang pulis na. Di na mayong hinimo yan na. Ama nga sitwasyon nga sus. Lumaloso na gani nga makapahuway ang ato sa mga attending physicians. Doktor ka nurses nato, di ba nagre-resign na gani di? Pagod man sang daw kapoy na gid. Sang ila sa nga trabaho. Dugagan pa kayo magkakson ini mga allowances nila ni ho. Nga may pondo malang galing gobyerno. Hala pakatago. Kung hindi lokpan sa isyon, di pag-i-release. Oryaga ba nga sahi sa pang-gobyerno, no? Dari sa Pilipinas, no? Ihatagin man tuod nila, pero hindi pa ya ining talap-tap la kag ubos-ubos lang pagatag. Kung sinong dapat nga hatagan nga beneficiaryo qualified beneficiaries, ihatag. Kaya subong ho, daw mayara sa plano pag kaniyang pila ka grupo sang grupo may kantaran sa pang-ikayong lawas. Mayara sang plano nga magprotesta. Balikan naton ang balita angot mga ka-aksyon sa sering pagtiro sa isa ka miyembro sa Bacolod City Police Office. Yan ang police ni miyembro ini sang City Anti-Drug o kung City Drug Enforcement Unit. Ang ginatawag nga CDEO bla. Dugay na kuntani ning ginaduso nga dapat ang Philippine National Police dapat magtutok lang kuntani no sa obligasyon ginila bla ining pagpabilin sang kalinong kagatawhayan, peace and order. Ang operation kuntani sa illegal nga droga, di ba mayara kita gintukod man nga Philippine Drug Enforcement Agencies o kung agency kung PDEA. Na mga agent na nara sila. Kung galing kay manting PDEA, kulang man ang ilan sa mga personnel. Amon ang ginabuligan sila sa Philippine National Police. Yari ho. Kung miyembro ikaw sa City Drug Enforcement Unit, siyempre, ang imo sa nga tuka na mandakop sa mga durugista eh. Pero kagab mga ka-aksyon tiniro niyo. Patay skili sandalan, may motorsiklo pa niya. Dara sa may dalan sa Rosario Barangay 38 Bacolod, ang nagtiro, nagaangkas sa motorsiklo nga may upod nga nagabaniho, amo nang tawag nga riding in tandem. Ang balita mga ka-aksyon nga ang City Director sa BCPO Bago di kambala sa Oliver, no? Bago lang pati na, no? Nga nagambala City Director, no? Sang BCPO sa mga kaso sang pagpatay di sa Bacolod, no? Para may listahan ko niyo sa mga ginpamatay nga mga dalagko, mga tao diri sa Bacolod. Nakapalayagid man na. Sang iya sa nga reaksyon, komento pa na awan kag mando. Ang City Director sa Bacolod City Police Office. Galing nga daw sa sanila ng kaso ang biktima natapo sang pulis Namo subong sa Bacolod noon ho, ang nagapamangkot sa iban nga kaso nga away gidhaw. Ano ang nangyari? Yang siling sang City Director mga ka-aksyon, ining pulis nga si Staff Sergeant Joseph Nepomuceno, 37 anyos, tuman pagkahubin Huben pa niya, 37 anyos. Amo ni perbe nagaserbe nga push your buyer bla sa mga illegal drug buy bust operations. Magsiling ka nga ikaw push your buyer. Ikaw na nagapakuno-kuno, no? Nagapa-disguise ikaw na customer o kung manugbakal sang illegal nga droga, part sang ginaplastar nyo nga transaksyon kag operation. Para nga kung nag-push your buyer ka, dala na daw pagpanilag. Hasta nga mabinggo nyo ang insakto nga tion para ikasain ang buy-bust operation. Kaya magsiling ka buy-bust operation.
maaktuhan mo gid na ang target mo nga nagabaligya gid sa illegal nga droga kay madaho gid na sa mo. Ugaling kay kadamo sa mga drug buy bust operations nga gin lansa na nga to sa ding kapulisan pati gani ang Philippine Drug Enforcement Agency. Akon kay isa mga ka-aksyon ang nagaserbing push your buyer nagakadisgrasya gaman pigaw ng pagplastar sa plano. Kaya ang gin target nilang baklan sa illegal nga droga tanda pa sa ila. Dapat may backup na sa likod eh. Dapat hindi tuman gig klayo blang backup sang inang kapakilala nga push your buyer. Kay malemo kung may posilto ang ginabaklan. Dito sa dingga dito nga area man, Iloilo blang nga province to mo. Or there is somewhere sa Western Visayas man nga probinsya. Ang nagpakilala nga push your buyer ang manugbakal na tiruhan sang ginbaklan niya. Ang pulis nga naka-standby waay malabot ato ng tiro kay dasig dumalagan kay klayo gali sila. Muna nga ginabutan mo sa riskong kabuhi da sa nga pakilala nga push your buyer. Tinga ang natabo nga wagid makapangaban tong pulis tuman kung ikaw isa ka otoridad. Ay mo sa nga trabaho grabe kadelikado. Dapat di lang doble kundi triple gina paghalong mo da. Dapat tanan nga tiyon 24 oras alerto ka. Dapat may dala ka mga pangapin eh sa ibo sa nga kaugalingon. So ang mando diri sang City Director maka-aksyon dapat nagpatay, makilala, badakpan kada pasakaan sang kaso. Ago na pamilya sanggin patay nga pulis, makaangkon sa na tawag nga hustisya. Correct. Dapat gid man mo na kontani. Ang matabo hindi lang sining pulis kagin tiro kagabi, kundi sa tanan-tanan nga mga ginpamatay. Bisan sibilyan. Palaryos pa na sila tanang tao na. Dapat tanan na mo amon ni kuntani. Sa bakulo di maka-aksyon kung isipon tang pinangtumba sa kinatawag nga riding in tandem. Sus, patawara. Yawan ka kaisip daw, kung pila daw. Halos tanan ho. Halos kalabanan nga kaso sa ding pinamatay sang riding in tandem maka-aksyon. Umamulan isang kudal nga nagtubsok ang lansa nga nagungot mo. Huwag gida natagan sa kasulbaran ang kaso umungot gidaw. Ang riding in tandem, yung palok mo, dari sa bakulod na dumduman ko na may ari kita na isang, hindi ko magsala ha, may ari kita sang ordinansa. Nga nagodubili sining riding in tandem niyo. Pan kung riding in tandem, una, apos tang pagtiro mo sa target nga tao, ay nagaangkas, amo na nagamaniobra. Tapos na tiro, dasig ng pagpalagyo, dasig magplastar ya sakay, dasig magtaruti sa motorsiklo, kamanti may nagamaniho ng gadaan. Dumdumay ato si Sibo, atong tenero nga abogado nga nag-hunger strike, may CCTV footage to. Ang plastada to yung magkaksun, ang abogado to gasakay to sa auto. Ang auto ya nagpundo sa kadali blas kilis sandalan. Gulpi lang may dumalagan nga tao halin sa establishmento. Naglibot pa gani sa tiyak nga side sang portahan sa auto kadito pa pinaburuan sang luthang ang abogado. Pagkatapos dumalagan na lang tong gunman, dumalagan kag nagasugata sa motorsiklo. Naamo to ang yasari upod. O pagsugata sa kaysa niyon, dalagan diyo, riding and tandem ang gapon to. Anong natabo sa riding in tandem ordinance man, dari sa aton man, sa surad sang Bacolod, kay Aryo, kung balikan ta mga ka-aksyon, nagligad lang Pebrero sa 2021. May pila ka mga puisal na sa Bacolod City, di? Nga nanawagan na gani sa Bacolod City Police Office nga i-strict to enforce ipatuman ang riding in tandem ordinance to address the shooting incidents in the city involving riding in tandem suspects. May ordinansa sagli ni. Pakarunahan ko lang ng ordinansa na kaya daw hindi lang pang barangay, kundi pang munisipalidad, pang syudad. Basta gani ordinansa nga way sa untob, bingaw, pigaw, gina.
Sa balita, sa aksyon. Papugi effects na ng resulta sila. Kumo kay parang makaplastar lang kasang local ordinance. Para na ordinansa lang. Ang implementasyon na mga pasiguro nyo. Alas 5:21, balikan ko lang dito dugay-dugay ha. Ano pa kinibas sa nga balita ato ni Baloon, ano ang latest? Sa saring disiruavigid ka mga pagpamilya ka maghimata. Dala sa barangay Sigang Airport, Bacolod City nga nagpositibo sa COVID-19. Ang reaksyon sang public subong, ang reaksyon sa mga tao subong, daw nagaduda na biya. Sa saring dalagan sang kaso sang COVID-19 sa aton. Diri sa Pilipinas, in short, takaan na mga tao. Hindi kimantanan ha. Pilagi diyang haragambal gid. Nagasakit na ang buot. Sa balita nasyonal, antes nakaduwa ng ato sa nga patrol. Isa lang munuhon ko sa balita nasyonal. Ang papolitika sa Pilipinas daw nagpareho naman sa kinasuprar nga pandemya sa pupungsong Pilipinas. Ang suya ay dire, ang lainay buot dito. Kung gusto mayara patas taas sa dungan pa. Sang may mga dalag ko nga ngalan kag porsado nga grupo. Subong adlaw magkaaksyon ang mas nagbantog nga si Senador Manny Pacquiao. Nakaabot nga sa Pilipinas Manny Pacquiao. O managpuli lang. Balanta na dugay-dugay. Subong adlaw si Senador Manny Pacquiao nanindugan nga handa siya mapili presidente bisan way sang partido. O silingon independent candidate sa 2022 election, no problema para kay Manny Pacquiao. Ina kon matabong ang Commission on Election kon na COMELEC kag Korte Suprema ang ila sa nga kinalahon nga PDP laban nga grupo nga legitimate party, ang grupo ni Kose kag grupo ni Presidente Duterte. Amo ning siling ni PDP laban ang Executive Director Ron Munsayak. Si Ron Munsayak grupo ni Manny Pacquiao kag ni Senador Coco Pimentel. Hambal ni Munsayak kung ano ang ginapanghambal ni Pacquiao. Muna tumanon niya, kaya mo ng prinsipyo sang pabansang kamao. Ang PDP laban ni Kusik ni Presidente Duterte, ang ginadusot nila nga tandem, yaanay si Senador Bongo, ang si Presidente Duterte, matandem. Kung madalman ang palayag ni Pacquiao makaksyon para siya, no problem ganyan. Kung wala sa partido, masarangan, kuya magkandidato bilang independyente, amo na hambal ni Manny Pacquiao. Dito na mas piyak na hugada makaksyon, si Anay Senador Bongbong Marcos Jr. naman, nagdasugod naman gali sa pagsugilanon. Sa dalawa ka grupo sang PDP laban, ang siling, amon siling sa utodya, na si Senadora Amy Marcos, ano mo silingon sila? Si Bongbong Marcos, nagapulo panilag pa, kundi nga grupo ang may kagat sa masa, ang grupo ba lang ni Pacquiao Pimentel, o kung ang grupo ni Duterte Kagkose. Di kung tanda ni si Marcos ni, dapat dentong bintaha, digto ka. Kung dentong hamot sa publiko, hapos paragon sa eleksyon, dito ka. Sa balita, sa aksyon. Si Senador Bongo naman niya, kung sa mga manok pa, kung sa mga manok pas bulangan bla, anong tabo kay Bongo? Ang pamangkot, temprano pa na ningkos Bongo? Kaya nagatras na siya. Wala pa mag-init-init ang diskusyon sa mga adlaw, opisyal yan naging balibaran ang endorsement sa PDP laban nga dapat siya ang standard bearer sa partido sa 2022 nga eleksyon. Sa balita, sa aksyon. Observation report sa patrol kamustahan to ang pila ka mga lugar sa Bacolod City sa oras nga na 5:24. With Action Eden na boss, Action Oliver. Action Eden kabos sa Bacolod subong mayong hapon please come in. Happy Mother's Day sa atong sinimang ka-aksyon, Richard Marlon, of course. Kabalo ka naman ko nga ang Mother's Day, Pizza 30? Perfect. Amo ginawala na miya ako si Moction Marlon. Kaya ka very, very dasi. Gid wala sa himo. Sini nga mga thinking. Gaho. Takon, sini nga ginahambal. Siyempre, gets mo dayon, Nga Mother's Day. Sige, siyempre, ang kabalo ko naman, basta 30, 15, 30, Mother's Day ginaiya, automatic na iya yung ginapag ni Papa, kay Papa na dayon, para rolling-rolling naman Action Mar. Sa dason naman ng mga kinsinas, no? Kaya labi na gid subong,
sobra gidaan ka turaot action mar. Do ikaw lang niya wala ka batsyag sa amon ginabatsyag. Nugay na. Abi, tagain mo kami sa pag-gi mo kami sa imo sining mga blessings. Kung Okay. pwede. Nugay na. Ano? Ano nga, tagtaring papel papel man ni Belin. Papel gani, papel. Ako na mo ko papel lista sa akon sining mga kautangan kag sang pwede utangan. Imo yung mga papel nga kwarta. Ti basi may ano kada ay sa buwag kada sa akon. Gabaton mo ko di kito kaligwad sa wallet kung mo ti pwede man aguro no. May taga si Pero- Palay nga nabangkot. Di ka mustang tiyempo ko nas bahulod. Kaya mapasibala, mapabakulod ko dani sa... Ate, okay lang yan. Sunod sa Bacolod, Action Mar, wala wala man signs of ulan-ulan. Okay. Tahimik lang kumbaga ang aton sininga kalangitan, kagkabay pa ang aton sininga palibot, tahimik man. Kahit do ka budlay, Action Mar, no, kung may ara naman sang mga magluntad nga, wala taman. Kung sa aton pa, kung sa media, Action Mar, actually, bad news is a good news sa aton. Kung baga mo kasi siyempre para may balita ta, para may scope ta, pero wala pa man na ginapangabay, kag ginapangamuyo Action Mar. Kabay pa nga manginihilway ang tanan. That's why nga extra careful, extra halong gid sa tanan nga oras. Kaya ang iban nagasalig. Bala subong na Action Mar nga adlaw, medyo tulutawhay ang aton sini nga dalanon. Given nga holiday subong National Heroes Day. Sa una, holiday mas dagadamo gani ang nagabugat ang dalagan sa trapiko. Bangod nga ang mga magpamilya naga-count sagwa, naga-celebrate, nagapahunay-hunay, nagapaliwaliwa. Pero subong niya nga may ara sang presensya sang pandemya, dugang pa, absent ang kwarta sa imo sini nga bulsa, say pamuyong ka na lang. Ang iban nagapamuyong na lang Action Mar no, sa tagsa nila, ka mga panimulay sa una, mamba sila, wow! Long weekend, halin Saturday, Sunday, Monday. Wala sila trabaho, di overnight, makadto dito, makadto dire. Subong yara na lang sa balay, paninlo dito, paninlo dire, panglaba dito. Mas mayo na, manginhilway sila sa COVID-19 Action Mar. Kaga, pero na-notice pa lang bala Action Mar, no? Di bala, ang mga kabataan, hindi pwede kagwa, no? Pero subong Action Mar nga, doon naanad na ang tanan sa COVID-19. Kadamo naman kita nakita sa mga kabataan nga nagaginuwa, nagasakay sa mga salakyan. Stricto lang gid siguro ang mga mall correct. nga wala sila nagapasulod sa mga kabataan. Pero do wala lang magyapon pulo sa Action Mar nga strictoon sa mga mall nga hindi magpasulod sa mga bata. Kita makita mo man gyapon sa mga gagbay nga convenience store, sigad sa dalan, di ay naginampang may nagapiko pagani sa dalom sa station. Wala mga face mask nga ara pa ni gani sa tubang sa tubang hospital. Ang iban Action Mar naglakat-lakat sa dalan, ang iban nagaumpisa na sa pagpangalimos bala. Ang iban may face mask tuod pero color blue nila nga face mask, color itom na. Ang iban do naga-fade na tamaan guro kalaba. Ti amo na kisang budlay Action Mar, tapos ang iba nga kabataan nga dinalaga, nagalagsanay, nagahampang, wala sang face mask, kiti rasunan ka nung kay kahapo magdalagan nga magsigi ka face mask. Tito wala naman lang yapon Action Mar ginasunod. That's why nga ang iba sini nga mga may nakadungan pa Action Mar mo sulod bala sa mall. Arason sang nanay, ti wala ko bilinan sa akong bata. To kay may katuon ko di sa mall. Hindi nyo pasudlon nga mga kabataan to ganti sa gwa naga pinagusto man galing kay ti ako ang gina sila Action Mar mo gina-monitor gid bala sang aton sini nga mga natungdan man nga ahensya, mga malls nga magsunod gid sila sa health and safety protocol. Ilabi na nga may ara daan subong sa mga safety seal na bala Action Mar nga ginahatag sa mga establishmento nga amo nang mga nagatuman sang mga health and safety protocols nga ginapatigayon sa aton sini nga mga health authorities. Pero ti believe man ko ni Action Mar no sa immune system pag inibala sa aton sini nga mga kauturan nga ari lang naga-star sigad sang dalan, especially ara Action Mar sa kung na-notice mo sa sang San Sebastian Cathedral. Kadamo Action Mar mo sang mga nagadira na bala nag-star, wala man lang sila face mask gani sa salog pa nagahigda. Aton sini mga kauturan Action Mar nga medyo may problema sa paminsaro, nagdakap-lakat lang sa dalan. Ay iba nagatiniil, wala naga-face mask. Pero mayo man ang pagbato man sa immune system nila. Doon na immune man sila guro Action Mar. Pero
na dapat amo ni silang isaman sa dapat tatapon sa ngaton sa nga gobyerno kag hindi man pagpabayan given palayo lang abing expose sila kayo dira magpositibo sila sa COVID-19 kadamo pa daan sa mga nakadtuan nila nga lugar nagalakat-lakat from one place to another tikis ay hindi gid malikawan bala nga ang iban maduhol kwarta maduhol pagkaon kung ano daw mga himuon sang iban action mar nga mangin cost pang makahalubilo sila sa amo na bala naton nga mga kauturan. Pero tido subong action mar na anad nagidatanan sang COVID-19 ang iba nagapawala na lang. That's why nga wala na nagatuman sang bisan social distancing na lang ang aton siniyo kapulisan dumabugto ng ugat sang sige kasaway wala gigyapo nagapamati ang iban na action mar naton nga mga kapulisan syempre human consideration man 200 or 300 pesos is 200 and 300 pesos action mar mo kabudlay na subong pangitaon sang 200 kag 300 ti ang aton siniyo ka action aton siniyo ka kapulisan naga-consider dugang pa nga kung arestoho na sila dalon sila sa station wala sang butangan kay gutok na mga custodial facility tagbase may mga makalalaton pa sila nga masakit umpisa raman sang problema another problema naman sang aton sini nga mga natungdan man nga ahensya. Anyway, section more dito sa palibot ng syudad sa Bacolod kadamo kita nakita sa mga jeep nga sa subong tulutawhay lang kay tin amoy taning oras rush hour ni mo bumper to bumper ang dalagan sang trapiko pero diri sa aton do Domingo nga adlaw bangod nga wala sang damo o trapiko wala less ang mga private vehicles wala mayo sang mga tricycle kag tricycad sa aton sini nga dala ng action mark sali nakalabay makita sa pila ka malls do damo man sa mga salakyan nga nakaparking sila parking lot kiti oran isang iban nga makakadto man do some errands kumbaga do damo ito kaina sa parking lot sa grocery store diri sa may SM bala action mark kaga ang iba nagahuluhingagaw man ang may ara sila sa tiyempo nga sila gid ang magpadulong kag magbakal sila sini mga kinahanglanon pero buwas ay back to normal na lang amo ni ora sigurado mabugat na ang dalagan sang trapiko sa liwata sa aton sini mga ka-aksyon Happy National Heroes Day especially subong nga ginakabig naton nga mga baganihan amo ning mga frontliners naton sini mga doktor aton sini nga mga nurses kag tanan mga kapulisan naton nga ara gid the frontline gid sa pagpakig-away kontra COVID-19. Kabay pa magkooperar ang tanan para mabalik na kita sa normal kag matapos na ini tanan. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw kaya DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlaw sa atong dugo kag atay. Iniman may mga antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Action Ida Naboso. Una sa Balita Oras Action. Sa Bacolod, Action Radio. Ang ining abahin lamang sa Cold. Ako gali si Maya. May cisco sa ovary. sa gaboritor sa live stream, Mercy Palacios Relatus. Good PM from Barangay Sumag. Athea Kimeriman, good afternoon. Inday Plaza. Lisa Montecastro Narciso, watching kag pamatik ka permi sa duha katar. Haylang ko sa family Narciso kag Montecastro, family dira sa Himamayla City.
Si Evelyn Hipomuseno, mayong hapon, hambal ni Ana, Patamyo Aksumalon, ang ako sa ning apo, na si YNP, sa barangay Lagranha, Gapamati, Subong. Franklin Tiloheo. Stephen Gorosin, watching from Providence, Negros, near sa San Miguel Company, sa barangay Estefania. Keep safe. Okay. God bless all mga ka-aksyon. Ana siguro sa mga ka-aksyon halong lanta, barangay Lagranha sa Higad Suba, basigol pilang ang tubig. Si Elpidio Magallanes, Nation Hero, subong si Doke. si Doke ang hero. Si Doke yung pinakasikat subong eh. Kung isyo, ang kontrobersiya ang paghahambalan. Si Ana Sinuro, good afternoon. Stay safe, Action Marlon. Si Josie Lynn, good afternoon. Si Albert Sail, Ternada, okay. Kilala mo si, do sa Armenia siya, no? Batian ko lang ngalan niya, no? Si Sinong Pansito. Pero wala pa ko ka-interview siya. Si Star Mayo, Doc Matt Mayo, sang Rochester, Minnesota, Jinky Dialagdon. Okay. From Alex Montesa. Si Rex Sol, good PM. Si Luna Agravante, good afternoon, Action Sir. Okay. Roland Suwangki, good afternoon, from Buenavista Rizal, Pontevedra. Salamat gid. Melody Calvas. Okay. Si Homa Lumina. Ambal ni Nuna Agravante, Himamaylan City, Cabritorgo. Jolie Militado Patrimonio. Pwede babalaan kung mabiyahe na ang Ruro, Bacolod, Iloilo. Thanks, sir. Sige-sige ba ng biyahe? No, kaya kung mayara sila sa mga pag-suspender na, hinapabalo nila na sa Action Radio. Okay? Nuna Agravante listening. Okay, thank you. Ana Sinuro. Okay. Manjo Bierniho. Melvin Solidarios Abdo, watching Barangay Balingin, Bago City. Si Pedrinya Ironman, okay. George Gargasiran Haraman, Benji Kuyugan. Si Ben Kuyugan from Silay. Hambal ni Pedrinya, mayang hapon na sumarlo, patamya family Pedrinya. Salamat, thank you. Iba balikan tanugay-dugay. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo.
kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas
talsik, matuod na mensahe wala sa nilagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Akap ng kompletong ginhawa. Nagapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin sang pamilya maghimata ini sa Barangay Singkang Airport nagpositive sa COVID-19. Action Dale sa report please Kevin. Action Mar, naka-isolate na karon ang 19 ka membro sa magkapamilya ka maghimata nga residente sa Barangay Singkang Airport sa isa ka hotel din sa mga syudad sa Bacolod matapos ginagwa ang resulta nga nag-positive no sa COVID-19 ining 17 kay Banto Action Mar kay according diri kay City Administrator M ang duha no ang una nga nagbatsyag sang sintomas ng COVID-19 kay ning 17 mga nagapuyo may ni sa compound kung sa diin naga-star man ining duwa nga una nga nag-positive sa COVID-19 kumbaga close contact. Action Mar ining 17 kay bantang member sang pamilya nga residente sang Barangay Singkang Airport syudad sa Bacolod. According kay Executive Assistant Ernesto Pineda ang head no sang extraction team sang syudad sang Bacolod 100% nang na-isolate sa ka hotel no kumbaga nagpa-reserve ni Kudan Action Mar ning pamilya sang isa ka pasilidad no hotel nga quarantine facility kay dito sila nag-decide Action Mar nga supposed to be pwede man yan sa mga pampubliko nga bulutuan nga nag-serve man bilang quarantine facility pero ining pamilya nag-decide nga sa hotel sila Action Mar. According kay City Administrator M ang iban sa ila wala sang sintomas pero iban ang nagabatsyag sang mild symptoms sang COVID-19 Action Mar. Padala naman sang Bacolod LGU ang ila sini nga mga specimen kay out of 19 may anom dire Action Mar nga nubo ang ila sini nga cycle threshold o kon city kag mera sang mataas nga viral load rason nga ti makabig sila nga suspected Delta variant Action Mar kag amuning kabangdaran kung agad padala nila sini nga swab specimen dito sa mga Philippine Genome Center Action Mar. So according dire sa City Administrator ti amoy ni ang ginatutukan nila karon no nga madakpan or mahibaluan kang ma-detect ang active pa nga mga Delta variant Action Mar diri sa mga syudad sa Bacolod. Ari tingog ni City Administrator M ang pinakauli namon is ang amoto ang 19 ito lang isa lang ka family nga 19 bigid sila so do nom na sa ila I think ang nubo gid ang cycle threshold so we are suspecting in fact ginpadala namon dayon kay it could be a possible Delta variant na active no kay kung tanaw mo 19 gid sila in the same compound igo sila tanan and
Ang isa sa ila, 14 lang ang cycle threshold. Okay. Ang actually amo na siya siguro ang sa 14 na city value is ano siya, taxi driver. So amo na ang ginapa contact trace namon up to the third generation kay ginapa-check namon kung may ara backtrack kay hapos gid kaayo kung may backtrack haposan kami mag-trace. Action mga kapatid, po siya lamang sa tingog ni City Administrator according kay Executive Assistant Ernesto Preda, so far daw mo inyong pinakadamo nga numero sa nga nag-positive sa COVID-19 ni ila sining extra action mar nga miyembro sa magpamilya o kon maghimata. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo action dahil sa una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Pagkaroon ng tarabala sa Action Farming Line, ang istorya may angot sa Delta variant ay ang case ang tagasunod sa Lakaluta nagnegatibo na sa gani mo. Ugaling kay ginpadala pa dito sa Philippine Genome Center ang RT-PCR test result niya kay inubo man siguro ang inatawag nga city ang result niya muna bagulang. Kaya nag-positive siya sa Delta variant. Fully recovered na siya. Inswab sa liwat eh. Amo ning abilidad sa Delta variant ang ginatawag niyo. Sabi no, imbes ka batsyag kita kandi kung tani, ara kita bala sa pag-amat-amat na batsyag tas ginatawag niyo normal. Doon nagbalik naman kita sa dati, no? Doon nagsaka naman, no? Ay Pilipinas, subong record high naman, no? 22,000 sobra naman ang nagpositive bago nga kaso sa COVID-19. Manong dalantas ni man. Subong ginasiling nila nga sweldo sa August 30, August 31. Hindi mabatsagan ang sweldo nga man. Tagod man sa limitado, gyapon nga giho sa mga action naton kung nagagastuhan na lang sang dako bagod nga ti tamaran na maghalak pang mood live la. Damo subong sa standby pa ho. Away gyapon nakakita sang obra ho. Alas 5:53 ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang live ang patrol sa pagbalikban sa ato sa ring pagpakalakad. Standby. Balikan tama na ang sa acknowledge tang gabarito sa ato sa ring live stream. Okay. Si Melvin Solidarios Abdo, Barangay Balingin, Bago City, si Pedrinya, okay. George Gagar Siram, si Benji Kuyuga, okay. Ray Baryoga, Ana Senoro, Embong Dio Campo, Good PM, ari kami monitor sa may Maaw. Diding Alohamiento mayong da. Okay, kaya sulod ang ato niya, ano, okay. Away ko ma-off eh, sige. Okay, si Embong Dio Campo, mayong hapon, nagsumarlon, monitor lang kami di sa Maaw. Okay. Diding Alohamiento, mayong hapon, nagson, Sir Marlon, thank you, salamat gid. Okay. Salamat.
Magpanyawan Herbal Capsule with Sa balita, una sa aksyon. ang balik nga report sang patrol with Action Eden Aboso. Action Eden, sa balik nga report, Miss Kabin. Action na Margin Buslana si Lieutenant Colonel Joe M. Malong bilang Public Information Officer sa Police Regional Office 6, epektibo Agosto 27. Nagbulos amo si Lieutenant Colonel Arnel Solis, nga gika naman sa Police Regional Community Affairs Division. Yan kumbaramar naman ito po spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, nga masaylo sa nakpo si Malong. Dugang pa, iga-assign sa key position si Malong sa probinsya, kag nagaulat na lamang sang order na ibuloan. Nagpangalagad si Malong sang 3 ka tuig kag 2 ka bulan bilang regional PIO. Tapos din naman nga mga ka-aksyon, importante sa gihapon ang ikayang lawas. Agad malikawan ang mabalatian, dapat epektibo ka food supplement Balita sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita ng aksyon. Sa pagkalod, Action Radio. Evergreen Herbal Capsule.
aton reports after edition. Magabalik buwas magasunod na Aksyon Balita Evening Edition. Ako naman, Aksyon na Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.